Sa number 3, temporaryong ginsiradaan ang Amelia Street sa kilid ng annex building sa Libertad Public Market sa Bacolod City kainasang aga. Pati ang mga vendors ka nagaplastar sa amuman nga karsada, nagbiya sa ilang mga pwesto para sa road repair project. Yaring report. Nagalantaw na lang ang mga vendors samtang ginabuhuan ang dalan Amelia sa kilid ng Libertad Public Market kaina. Gikakas nilang ilang mga hayub-hayub sa higad sa karsada para matagaan ligwa ang patigayunon ng road repair projects ng DPWH. Ang dalan ginsiradaan man. Wala ginapalabyan sa mga motorista. Ang piyak na side, bago lang man masemento, kaagpadayon pa nga ginakaayo. Si Susan Arhenal nagsiling nga masaylo na lang sila anay sa tabok sa merkado. Pagbalik nila, ladlad himos na lang sila. Sila ang kabahin sa himuon nga night market sa syudad, kay wala sila nang imapalaron na makakuha sa pwesto sa Jolats kaging patigayon sang syudad. Ano lang matabo? Sa ladlad himos kami. Kung saan ulang pwede makaladlad? Ha? Matapos ni ubra. Tapos ubra ng dalan. Ladlad na lang. Ladlad Wala na na structure. Ay, Hindi na pwede mabutang one. wala. 6 to 5 ko na. 6 p.m. O sa Gabi? Aka mo ba rin night market nga ginatawag? Ginpahibalo sila nga kayuhon ang dalan pati na ang drainage sa palibot sa merkado gani malawig-lawigan ang patigayunon nga pagkaayo. Sa ground floor sang annex building may mga vendors na nga nagapwesto. Sunod sa kay Felicidad Torres, isa man ka vendor sa pagkahibalo nila wala sang may mabilin nga sidewalk vendors sa palibot sa merkado. Kutob sa mga kaupdanan nila nga wala nakagabot sa pwesto sa night market na matupa. Luyag naman kung tani nga kutob sa mga tanan nga nakagabot sa pwesto magplastar na nga daan sa sulod para may baluan kung pila na lang sa ila kaupdanan ang wala pa sang mga pwesto. Mo kay para bala may balanta lang na Kung pila ginabilin, kung ano yung sitwasyon. ay siyempre mapangitaan no idea sa ating gobyerno kundi na tayo tangi kay kabalogi kami nga wa gini ko na sa idok mo. Awanan kita nan. Siguro kay templano ni Tony ni Mayor Libra limpo na Bacolod. Tinluan ni tanan. Sa kakso di. Hawanan. Butangan ko isto tanan. O di na kung gabi. Tagaan kuritan nila sa piyak. Okay. Kuritan nila para hindi maglinaway ang vendors lang nga night market. Kaina, temporaryo lang anay nga sa dalan nga gina-curing nagpwesto ang mga vendors. Nagahulat-hulat sila sa mga instruction sa ila sang syudad kag kung saan upag suguran ang night market.